Time speaking diri sa bahin sang surad sa Bacolod. May update magita diri karon nga makabaran sa kay Bomboan si Dosorilla no so sang monitoring no sang aton sa iyang kaso no diri sa may bahin niya sang surad sa Bacolod no. So sa mga kauturan naton at the same time sa ato sa mga kabombo siyam na ang kaso sa kolera sa Bacolod. Apat kag the same time update kita karon sa apat ka mga refilling stations no gagin pasiradugang sa aton sa City Health Office o diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. Sa ibalaon ta na karon ano sa report man ni Bomboan sa Dosulia ang latest nga monitoring diri makabanan sang aton sa iyang syudad sa Bacolod kon sa bahin sang City Health Office. Nagligad pila na ni ka mga panumdom aton sa ring ginhatag no sa bahin sa aton sa ring mga with regards iya no sa paghalong no against sa bahin sa cholera. No kay budlay na iya nga makuan pala berita no kon ang budlay na nga kadtonta ang aton sa ring tagsa ka mga siko. So ti samtang wala pa dapat maghalong nagikita. Okay, siyempre pinapagibablita iya sa bahin sa surad iya sa Bacolod no, makabanan so ginakuha na to na nawedo kasako gisubog sa opisyalis naton kay maskara no. Basta maskara celebration ko no daw kasako gid no sang aton sa ring mga opisyalis sang especially mga konseho ta no. So nagligad pa kita nagatawag sa ligad plastic no sa subong sa kay number 1 elected nga councilor nga si Jude Trio Saison no pero daw ay gisagana magsabat sa telepono tati ano prangkahan na lang kabisara kung wala ka sanggana magsabat sang telepono mo okay man lang makatext kag kon sako ka kay hindi ka maka-entertainar sang tawag namon no kay nagapakilala naman kami da o sa imo personally pabalalang kami no kay kun hindi kay magpa-interview ti okay man lang way man iya sang problema. No, so importante nga ti mabalaan sa pumuluyo. No, nga ti nagakuan no, pabalo ka nga hindi ka magpa-interview. May mga issues pa kita regarding sa plano sa City Council kay bilang chairman no, sa diri sa Committee on Appropriations sa Surad sa Bacolod. Para maklaruhan tagid bala kay ning nagalaptab lang nga mabalita nga kuno mahulam 1.5 billion pesos, 500 million para sa pagpa-second floor sang tatlo ka madalagkuan merkado sang syudad sa Bacolod. And then ang 1 billion ko no mapatigon sa land banking diri sa Pamakal Duta kuno ang syudad sa Bacolod for future purposes. Pero sang ulihi nagwa naman no ang kuan daw nagaslumo ako to di pwede kuan mo na lang na kay do kuan kita diho no. So nagwa naman sa ulihi no refresh labi liwat da no ti mahulam naman kuno 5 billion pesos ti ano ka matuod din gay bala ang matuod sa lamon 1.5 billion pesos so kon 5 billion pesos kuno ti sa pagpatukod sa legislative building no dira sa bahin sang adjacent sang Bacolod City Government Center. At the same time ati ang pagpakay o pagano no refurbish no sa aton sa Old City Hall sang syudad sa Bacolod. Ti magsiling ka 5 billion pesos no daw ti ambot mga po sa tuhod siguro hindi pa ni siguro maimpas ang bayad sa utang mo. Ti kabalo naman kamo basta utang gani daw ginaarikis ang kuan no daw ginaarikis ang mga pumuluyo. Especially ko billions of pesos no tinagligad uling utang nabot ora gasugod kita dibayad 1.7 billion pesos no sang time ni Mayor Bing Nordiga. Pero ti compare mo sa 18 anyos niya sa politika bago lang sa nakautang murak dako 1.7 billion pesos. Ang Bacolod City Government Center nga 400 million pesos nga utang no naimpas na no subong Oktubre. Kaya nang mihura. Pero ti ining 5 bilyones pesos nga plano sa Benitez administration bodo sobra-sobra naman no so ti do nagbalik naman ang operation kuno sa mga Voltis 5 no diri sa may bahin sa syudad sa Bacolod.
ti daw pahalala ta nga pahala siniaw, no? Daw numero 1 maka mo magkritikar sa sa pagpangutang, no? Tawgon nyo to ang napeding nga mayor nga balon nyo nga si Mayor Utang. Ti ano yung panawag nyo subong administrasyon niya, si Mayor nga bilyonaryo nga pala utang man. Ti gwa sina ang suka nyo, amo man ang ginkaon nyo. Tapos may isa iya ka kwandiri ka media outlet nga daw nagadilap sa buli sang administrasyon ni Benitez. Kada liki ni Benitez post sa social media. May guro kada utot ni Benitez guro i-post naman na ay. So ti amo laning iya subong iya ala papugi lang nga papugi sa bahin sa social media. Subong event, no? Ano ganing event subong do nalipat ko ya subong kung may ano nga event subong, may mga event, no? So, padayaw gig nga kuno ari ding mga banda na kininadto. Oy, ang pamangkot pilak bilog tawo galantaw. Kaya tawan nyo kay ginlapta-lapta nyo ang mga event, no? Lang tawan nyo, okay lang na may 150 tawo okay na may 2 kagatos ka tawo or di gani kalabot 2 kagatos, no? Pa picture kay po social media do ay kamo na huya. Nga mag-post sa social media page na kag balon nga ti amo na thank you gid sa amo ning kwan nga banda nga kadto pero ang tawo ayo no pilang balag amo nagresulta sa ginatawag kuno nga change kaysa ako na paglantaw paghando sa maskara subong daw gid wasa agid sa Lacson daw namatyan nga sang una perte na di kasadya. No, pagsugod ya pizza Jesda, no? Kung pizza 15, isa ka semana, so swerte kasadyang Lacson. Subong, no, daw namatyan. Yamot anong plano pa sa bilang tourism strip ya makabanan, no? Kabang nakabig ati ara dang center man sang kwan so sang ligad, gabaha ang tawo ya mo. No, sa dalan Lacson. Malakat kahlin di sa Ramos pagadto sa Bacolod City Public Plaza. Sos ang binungguan ay isang tawo di amak. Pero subong daw wala-wala gida. Sige no? So galing kaway kakbalo kung may ano subong diri sa bahin sa sudad sa Bacolod tingala la ko naga-traffic, gina-close ang dalan, no? Ambot ko may ano. 15 minutos sa kaligan sa takda alas 7 sa gabi sa ato sa pagpalagad report makaron ni Bombo Cherry Grace Antillan. Dari man sa ato sa pagpalagad ang taxi operators of Negros Occidental o Contono. Pagi sila ka presidente nga si Sir Eusebio, no? Ano pa nga makabang hindi sila sa gapon, no? Maka-implementar sa dugang nga ma-flag down. No, o kung dugang sukot sa plete iya makabanan, no, sa mga taxi, no, naton diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. Ini because kati wala pa ko no, sang maigin kuha, no, nga fare metrics. No, sa bahin sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kung sa bahin sang LTFRB, no, kay ti kagasto ko no, sang plete pagadto didto sa bahin sang Iloilo. Tigin pasabat man naton diring LTFRB kung wala pwede sila makakuan may 2 days sila diring releasing lang, no, sang sa mga fare metrics, no, kami balayran para mga 700 pesos. No, ang kada operator, no, so para at least makabinos gastos, no, sa mga operators sa drivers nato nung mauyang gitsimpo sa plite palang daan sa pa-scrap ang one way mo 500 pesos. Sang una duha na kasakay, no, tag 250 pesos kada sakay, pero subong isa kasakay pa lang 500 na. Di man o kanaway ka 500, malabog 500 mo. No, so ti uyangan pa sang tiyempo mo, no? So ti ang siling sabat sa LTFRB nga ti wala man kuno budget. Para nga ti magtabok diri sa Negros Occidental, no, kamag pang-issue sa mga fare metrics, no, para sa aton nga mga POJs, mga taxis, ilang flag down rate. No, kag wala man kuno sang budget. Magluwasin na, no, wala man sang personnel. Hindi kadamo man kuno sang obligar nila didto trabaho sa may bahin sang syudad sang Iloilo. Ti kumag-amo sina mas pabor ino sa bahin sang aton sa ring no, mas pabor sa bahin sang aton nga
tawag sa gani ng mga commuters. Kung sa bagay, ti piso mo lang ang dugang mo, no? Kaya ti, kung isa magbayad ka pulo, okay naman lang. Piso man lang, no? So, dito makabanan ang dugang, no? So, dito sa bahin sang, no? Sa bahin sang bakal, ako pag dugang sa plete, sang aton nga mga commuters. Wala man ko na sa violasyon da, no? So, ti okay naman lang kung nag-insendihan na ina. Ang pilaban natin sa rin ka mga kauturan. Sige, no? So, kag siyempre, baka ti lunes na lunes, subong, kamusta tong update sa kay Ma'am Cristina Himura? No? Ang principal dira sa babae sa Rizal Elementary School, diri sa babae sa Surad sa Bacolod, matapos nga nagreklamo sang 30. Kapag banunudlo, no? Nga kung sa diin, inisya ko no ang daga pangmuyaya. Kaya daw ginamulay niya kung pakoyan niya mga maestra kuno sa manamo nga tawo. Hindi man na muna ang kilalata nga mga principal, no? Dapat sila da mga mold sa mga teachers. Although okay man na kung may patuman ka, pero sa insakto lang, hindi nga ti kung mamoyayaw ka, out na iya sa imo jurisdiction or sa imo nga trabaho bilang principal. Nagapagkigangot kita sa regional office, no? Kay ti daw may assurance man to kay Sir Hernani Escolar Jr., ang Public Information Officer sa DepEd Region 6, no? Nga maghatag sa kurusang number, no? Sang ilang head sa legal, no? Sa regional office para at least may interview taman ka makakuha kita sang duga ka ba impormasyon angot sa di ko ano nang dalagan sang kaso, no? Kay kung ginakuti lang ini kag ginaasikaso lang, wala na rason pa nga dalon pa naton ini diskangina na. No, sa buong radyo ta mula na blank ngan patas kita, hindi nga kung may mareklamo taga-tuguon gamuson hasta nga ti sa ulihi malipatan na lang o ti karon kami nagreklamo mambal abing ti ara ko no ginagiho na o ti nga awan yung ginasabat ang mga teachers da nagasulat sa inyo formal da sa division office especially kay Hiko, no? Si Hiko ti daw napusan man nga kwan, no? Nga tawag sa gani, no? Napusan man, no? Nga limango. O ti daw ay man nagana magsabat mo na bala, no? Anyway, ti ginaklaro naton ina. Way kita hilabot sinindre way ta magdalas kanginan sa di ko ay sa may nagareklamo. Ti bilang watchdog iya makabang kay ti sa mga puloyo ti lan tawon ta ginapamangkot sa mga teachers kunong update ay managasabat. Kung maayo malang komunikasyon nyo sa isa kay isa no need na, no? Kay panguragwag pa komunikon ano pa bing rason. That's why sa rason na parang pukawon ka mo da, no? Para maguro alerto man ka mo da. Hindi lang sila nga kay kumo nga ara na kamo sa taas nga posisyon, no? Ang naga-follow up ara lang sa dalom. Teacher 1, 2, 3, no? Ang mga ranggo, ti ginapabaliwalaan nyo lang. Nangyari kay kita mismo initiate contact makabaran sa region kung ano ang status na sa didiri sa siniyang kaso. And I hope, no, ang ating masolusyonan sa kadugay na sina. Alin pa sa ligad nga mayo nga reklamo Setyembre, ti dugay-dugay Oktubre matapos ng Oktubre. Wala sa gyapon. Ano kay kabudlay aw? Pwede man na dahil pagwa ka mo sang recommendation. Hindi pag i-relieve. Kaya mo lang panawagan nila i-relieve. Kaya hindi abong batasan na pagkita niya sang principal. No? So, pagsaling di pag i-relieve. Ti ko di tapos na. Karo pa dugay-dugayan nyo pa nagwa niya gin kalo-kalo bihon nyo pa. 22 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi din sa aton sa ringa pagpalagad. Derman sa aton sa ringa panatuntunan. Kag samantalagpuan ng mga balita nasyonal ba ti kuana, no? Sa diri makabanan dugang nga mga cabinet secretaries, no? Ang ginpang appoint ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., no? Ang filmmaker nga si Direk Paul Soriano, no? Ang nag-join ni makabanan sa administrasyon ni President Bongbong Marcos. Ginapuente sa bilang advisor for creative communications, no? Sang administrasyon nga Marcos, no? So nagsugtanay sila to take on the new post with an annual salary of 1 peso. Wow, ka very good. Kulang-kulang lang sa balon naton nga pro bono.
kaning mga ginatawag nga mga pro bono daw obra na pasalig kung magpanguluyag kabla. No, nga ginapasalig lang pasalig ang lalaki sa pagpanguluyag sa isa ka babayi. Pero hindi niya man pagsabton. Tingitaga ano pa iya sang tsimpo dira, nagpangabudlay pa sa iya, naglaom pa sa iya. Tapos hindi ka malagali sa iya. Pero amo ni, obra pasalig naman eh. Magsiling ka nga 1 peso annual salary, papatihan nyo tong amo para magdamo. Bots na ka mo ni Roque. Pagwa na ng 1 piso pero ang kickback ang labo perte. Ay, oo, no? Bago okay lang ko bago la tayo nagbugtaw sa pamulitika kay ti dugay na ta. O kag naabot na ni mga diskarte sang mga politiko nga daw gusto lang pa sa uton na mapuluyo sa tagsak palad nila. So formal mga nagsumpa si Comelec Chairman George Garcia, no? Ginre-appoint ni siya kay ti daw kuan ni siya basura sang CA niya sining appointments. Commissioner Nelson Celes and Commissioner Ernesto Masida Jr. Laban-laban bata ini ni former Senator Ernesto Masida Sr. Ara man no nag-witness ang asawa kag actress nga si Tony Gonzaga, asawa ni Direk Paul Soriano sa oath-taking ceremony. Berte no. Di sa pamulitika yan iginiya madula ang ginatawag nga utang nga kabalaslan. Kung nagpatay-patay ka bulig subong sa konsang sa ligad yamin nga eleksyon, no, may premyo kagi. Di political accommodation and the rest, no? So mula na, no? Balaanta naman ang istorya sa likod sila. And of course, no, sa diba kabanti sa sining barangay and SK election, no, naton sila yung postponement, no? Sa masunod sa liga tuig, amo to istorya naton ligad ni Ponsec Attorney Jumax Ortiz nga ti hindi pagali sila nga piho, no? Ang mga kapitan, barangay kagawad, ang mga SK chairman, no? Hindi pa piho, ang ti maka-extend sila 1 year. Ya pre, may petition pa. Pre, pwede pa makapile sa petition. No other than the election lawyer, no, and Attorney Romulo Macalintal, nag-file sa petition before the Supreme Court, no, questioning sa postponement sang barangay election na gani iya. Duay na sa nag-mention sang SK election. So, kumo kami petition, ano ini, may tiyempo pa lang Supreme Court ang mag-hearing sini, no, until December, sa election gidya mismo, December 5, 2022. Kaya napasar na sa House mo, no, kaya sa Senate, both Congress, no, napasar na sa mga kabaransang sining nga bill, House bill kag Senate bill nga version. So, ti pamangkot, ano gid abi ang kuan, ano, ang guno may rason nga pamatian si Macalintal, no? Kaya ti isa lang naghotek man sa mga associate justices, piho na. Salina bingo na, no? So, bayho ko kaya ti ma-extend gina. Kaya ti amo na sa kinasiling takapos na sa oras. Mayo mamaghampang ang mga lawmakers, tano? Mayo mamagdiskarte ang mga senado, tano? Mga senador, mga congressmen, no? So nata na karon dugang makabanal sa aton nga pagpalagad kag ti ang proceedings, no? Amo nang aton sa nga concern karon or proseso sa Supreme Court nga may petisyon agin dala sa ila sa opisina at the same time ti ang ining sa gihapon nga SIM card registration bill kanang isa na kasuguan matapos nga ginpermahan ni Presidente Bongbong Marcos sa direkdan nga Oktubre 10 tuig 2022. No, ang SIM card registration bill. So in 15 days, no, posted na sa aton official gazette, no, mangin kasuguan na ina. Pero sa iban nga lugar like sa Netherlands, I think Netherlands, no, and Germany to be exact, may ara man sila sang ginatawag dito nga SIM card registration law, no, nga ti registered man to ang tanan sini nga mga kwan, nga mga nagauyat sa SIM cards, all of your informations or di kulang na balonta general information, no, sa pagkuha mo sang SIM card, no, para i-register gati imo ina, no, in order nga matapna naton ang mga
messages, no? Scam messages, no? Kag siyempre ining nagapanghalit sa aton sila nga mga pumuluyo. Oh, pero galing dito sa Germany, no? Hindi man niya kuno epektibo. Oh, kay di nagwa lang ang paglapas kuno sang privacy, no? Sa aton siling rights, no? Sa Philippine Constitution o dito man sa ila mga kasuguan nila to sa Germany ka sa Netherlands, no? Daw kuan man kuno daw isa man kadako nga violasyon. Sa in terms sa bahin sang privacy. 28 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpangalaga. Oy, nyo na ba nato sa ring mga headlines? Pabalik naton balita, no? Ni Bombo Ansindo sa ring unahon naton ang kaso sa kolera sa sudad sa Bacolod kag may duga nga mga water refilling stations ang ginpasira sa aton nga City Health Office. Magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Stand by! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sa modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D, mayiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala na nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan anulang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig Parang sa aton sa ring pagpalaga, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos sa kaligat sa takna alas 7 sa gabi. Diba sa aton sa ring palatuntunan. Sige na sa check naton ang balita ni Bombo Ansido Sorilla. Nagikan nila ba sa bahin sa Bacolod City Government Center. Ang ining kolera, no? Sa diba kabaran sa mga kauturan naton, no? Sa Ibulaonta, ang ining latest, no? Nga monitoring kag siyempre ang dugang, no? Sa diba makabanan nga pagbantay. Kaya siyempre ma-measures mga ginapatagan, may siyam na kakaso ko, no? Ang sudad sa Bacolod. And ma-update man kita, no? Sa sing parayon man nga pagpangsira, no? Sa mga mga water filling stations nga wala sa Amerika kaigo nga permit. Damo pa nagkuan subong, no? Damo pa duro diskarte. No, mga diskartidor ara pa especially ng kabaligya sa water filling stations. Maluoy man kamo, no? Sa mga kuan ninyo dira, no? Sa mga consumers dira kung mga suki nyo. Sige, check na to this time si Bomboan Senor Sorilla sa Piakalinya hangot sa siring report. Bomboan, may gabi press kamin. Bombo Pons, may siyam na ka mga confirmed cholera cases sa syudad sa Bacolod. Suno sa pagpahayag diri ni City Health Officer Dr. Carmela Hensolve. Ining confirmed cholera cases, isa nagikan sa Barangay Mansilingan, duha ang nagikan sa Barangay Sumag, isa sa Alihis, isa sa Tangob, duha sa may Barangay Granada, isa sa Handumanan, isa sa Barangay 40,
Bumbo Pons, no? Again, ang mga kaso sang cholera cases nga yara na sa alert level ang syudad sa Bacolod kay tiklaro naton why man ya Bumbo Pons ang patay, no? Unlike to sa may Ibi Magalona, pero driya sa syudad sa Bacolod, siyam ka kaso amo ining sa isa sa Mansilingan, duha sa Sungag, isa sa Alhis, isa sa Tangod, duha sa Barangay Granada, isa sa Handumanan, kag isa sa Barangay 40. May siyam tanan ka nga cholera cases ang syudad sa Bacolod. That is why padayon diri ang pahanumdom sa City Health Office, Bumbo Pons, nga magmangin mahinlo gid kita, no? Sa aton nga panggawi, sa aton iyang palibot, hindi kita mag-inom sa kontaminado nga tubig, no? Amo gid na ang panungdom sa City Health Office kay nagadamo ang kaso sa cholera sa aton Dria Bumbo Pons sa may syudad sa Bacolod. Tiyang hambal diri ang panumdom diri ni Dr. Carmela Hinsole nga gina-remind ang tanan sang kaimportante, no, meaning importance, no, sang paggamit sang safe potable water for drinking kag domestic use, no? Pag ang dapat ang ginainom natin na tubig naggikan sa mga water refilling stations, pero dapat may updated nga bacteriological monitoring sang ilang water and permits. Kaya diskusyonan natin Bumbo Pons karon kung pila na ang gin-inspection sa City Health, pila close, kag pila ang wala siyang permit, no, sa mga water refilling stations. So meaning mainom kita sa tindog nga tubig halin gid sa mga water refilling stations, pero Bumbo Pons may updated na bacteriological monitoring, no? So kat may permit. Letter B, i-ensure gid nga ang water pipes o kung ang hose harin bala ni sa nagka-supply sa aton sang tubig, let's say ang pasiwa, ang Bumbo Pons wala na sang buho or bandages nga hindi manginhalinan sang contamination. Ikatatlo, if ang tubig for domestic use, meaning to say Bumbo Pons, halin bala sa mga deep well, whether by hand pump, meaning o kung ginatimba mo na or ginabumba mo or sa bubon, i-ensure mo nga ang mga ginasandok mo dira hindi siya guba, no? Bumbo Pons, hindi broken yung ginatawag. Ang para sa imo nga pagpaligo, sa pagpanghuga, sa laundry mo, meaning pagpanglaba, halin man sa matinlo nga bubon, matinlo nga bomba, or ang ginakuhaan mo sa tubig mo bala Bumbo Pons, no? Kag-ari pagid, ang water source should be at least 25 meters from other sources of contaminants, meaning kung may CR, may garbage, may basura, etc., Bumbo Pons, dapat layo na siya, no? So hindi kita mag-inom sa tubig tublang ba o tubalang Bumbo Pons, dumduman ko naman ang sa biker, although nagpinatawaray na ato, pero hindi gito pwede, especially makita mo tong Carabao, no, nga yara sa Trugban, hindi gito pwede kay dapat ang chlorination should be done regularly, no, amo gid ina. Tapos ang each household sa tagsaka pa ni Malay, di ba dugay man naman ang kampanya dapat may own toilet gid kita, no? Ang sharing may be allowed provided syempre ang sanitation should be maintained. Dapat ang mga waste naton bala Bumbo Pons, may mga septic tank, septic vault gid ina siya, or not nga maagi sa waterways or sa bodies of water, sa creeks, sa canals. So mahinaw kita kamot pa, mahinlo kita, magpreparar kita sa mga pagkaon ta, panghugas kita kamot, no, and maggamit ta toilet, mahugas kita ya kamot tanan, no. Tapos kung magaubo ka dira before feeding your baby, kung may bata ka, manghugas gid kamot. In short,
mangin mahinlo gid kita bumbupons sa aton iya nga kaugalingon. Pamatian naton ang kabahin sang pagpahayag ni City Health Officer Dr. Carmela Hinsole. We have 9 cases of cholera in Bacolod City and we are on the alert level. In order for us to avoid food and waterborne diseases, we should practice water, sanitation, and hygiene. The acronym is WASH. Water. Use safe and potable water source for drinking and domestic use. Ask assistance from barangay for chlorination of community water source. S. Observe and practice sanitation at all times through proper waste disposal, encourage and promote zero open defecation. H. Exercise and make hygiene a habit. Wash hands before preparing and as often while food, before and after eating, after changing diapers or caring for the sick or the pets. Wash veggies and fruits as well. Cook food thoroughly. Avoid contact of raw foods with cooked foods. Seek early treatment if bowel movement is 3 times or more with accompanied vomiting episodes. Avoid dehydration. Consult your nearest health station or visit your attending physician. Coordinate with your barangay for chlorination of deep wells. That's the advisory we can give from CH. Mamuan? So, bubupon sa batian naton si Dr. Carmela kay nga ang isa pa gidali sa latest data nila as of October 17 ni siya nga report bag-o gid ni no sang gin inspection sang City Health Office. Ang water refilling stations nga na-inspect na subong 257. Ang with permit 135, 135. Ang without permit 118 or 118. So with compliance 29 dira. Pero ari ay may na-close na nga 4 ka mga water refilling stations. So amo na ginaamat-amat na subong sang City Health Office, ginatagan man sila tsansa bumbupon sa mga comply gid sila to bala sang bacteriological permit. No, kay man hindi mo tambalon nga may water refilling station ka, ti okay ka na dira na kita makuha tubig, no? Pero dapat ang permit nga inaupons, no? May o gina-inspect din siya sa City Health Office nga ma-ensure nga ang imo nga water refilling station is matinlo, free pang bacteria kay hindi ba nabutang balon nga wala ka permit, higo na mo ang iban abi bumbupon so ay nagaproseso sa ila siling permit. So in short, may na-close na 4 so kabay pa hindi na ni madugangan kay kung tanawon mo subong bumbupon tamaan kay stricto kay doka ang cholera naman blado amo naman kita mo man ako gisa kung magtiraas ang dengue naman ang mga dasgirinunan subong ang cholera this past few months bala ang cholera gid maski sa iban nga mga lugar just like kadi sa aton sa probinsya sa Negros Occidental no may mga lugar na nga may napatay diri sa aton kaluyan man kita nga way pa man sa may syudad sa Bacolod no pero sa iban nga mga provinces amo man ina so that is why nga hambal kaina ni Dr. Carmela Hinsole on alert level no ang syudad sa Bacolod when it comes sa aton iya nga cholera cases no so how's that bumbupons. Okay sige ang importante dira nga ti ginasunod naton no ang mga ginaparugyan sang City Office ano dira makalikaw kita sa nedre ang pagpatigayon sang dechlorionization sang kwan sang mga depwels sige lang ini. Yes, bumbupons kay amo gid na dapat may chlorine gid na no nga ina balang para gid dira para mangin matinlo na ang aton iya nga mga deep wells kay antes na siya dapat gamiton sang sina nga mga residente ginabutangan na siya sang sina nga chlorine para mapatay na kung anong mga bacteria
no ang ara dira kay ti dapat mangin safe man. Oo. Pisar daw isa di bala iban ginapaligo lang man ini pero dapat safe din, no? Okay. So, bumubon sa mo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa zona libre ini si Bombo and Sindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansido Sorilla. 56 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Di ba sa ato sa liga pagpangalagad, no? So, amo na iyang sitwasyon diri sa syudad yasang Bacolod. On alert status na, no? Ang ining kaso sa kolera diri sa aton sa ring syudad. Para maangot naton sa probinsya sa Negros Occidental, medyo nagdamo-damo naman, no? Ang kaso. Pila na nagdugang sa to, no? Sa kaso iya makabanan sang kolera kag ang banwa sang Ibi Magalona, Boborines, dalawang tanan lang ini, no? Kay may ara sang ginatawag iyang ginatawag nga declaration sa outbreak sang kolera para isaunta na lang, no? Alin sa syudad sa Bacolod pagkadto sa banwa sang Ibi Magalona kag sa probinsya. Mayroon pa rin duga pa aton sa ring Provincial Health Officer, no, pagi sa ka Dr. Ernel Tumimbang. Ti sa gihapon nibla ko isa ti mga pagkaon bla nga makontaminate nibla, no, sang mga bakterya, no. So isa man na, no, sa mga rason nga ginalantaw ta. Kag ti at the same time ang tubig gid, no, nga aton sa inom dapat safe gid ina kag again pa check gid naton ina sa Municipal Health Office naton, sa City Health Office naton. Water filling station sa probinsya mo mustang kampanya nila ni sa poder na isang sa mga LGUs naton or local chief executive naton. Eksakta na no para isaw na lang ining topiko sa buba din sa bikas sa probinsya naman niya, no, sa Negros Occidental. Buba din please come in. Yes, abo mo po sa pinaka-latest one karon nga data gikan sa Provincial Health Office sa pagbantay makaroon sa kaso sa cholera. Actually, buong pons may ara na sing 12 no, ka mga kaso sa cholera sa aton na probinsya. Sa 12 din buong pons may nakitang fatality o kunduan ng patay buong pons bangod sa kaso sa cholera. No, ining 12 ka mga kaso buong pons ko isa-isaho naton na dili. Una nakadetekta sa una gid nga kaso sang kolera sa tong September 26, no? Duwa sa syudad sang Silay kag isa sa banwa sang Ibi Magalona. Puti atong una gid yung fatality ang itong 88 years old lang babae nga taga Barangay Hilaran, syudad sang Silay. Ang putong first nga case na na-detect ang first man nga fatality. So, September 26, duwa sa Silay, kag isa sa banwa sang Ibi Magalona. Pag September 27, naduga nga naman, isa sa Victorias, kag another isa pagid sa kaso sa syudad sa Silay. Then, pag September 29, another pagid duwa ka mga confirmed cases sa syudad sa Silay. October 10, another duwa, isa sa Talisay, kag isa sa banwa sang Ibi Magalona. Pag October 12, nadugangan pagid duwa pagid ka kaso, isa naman sa syudad sang Talisay, kag nagdugang pagid no sa isa sa banwa sang Ibi Magalona. Kag ang last nga kaso buong pons sa October 17, isa sa banwa sang Ibi Magalona. So kung totalo nato na diri ang nagapanguna diri ang Silay nga may 5 ka mga kaso, sunod ang Ibi Magalona nga may 4 ka mga kaso, then Talisay 2, kag Victorias 1 bumupons, na. So sila naton sa sa 12 sini ka mga kaso, 2 na diri ang patay, isa sa Silay kag isa iya sa banwa sang Ibi Magalona bumupons, na. Muning pinaka-latest gid nga data sa Provincial Health Office Pons, no? Kagay naman na klaro man to kay ni Dr. Tumimbang kundi sa sang pagduging gini sang una nga magkaso sang confirmed cholera, nagpadala kita sa mga water samples gikan sa mga lugar
kasi dito may kaso iya sa cholera. So, pulo ka mga water samples sa ginpadala naton sa RITM, ako Research Institute for Tropical Medicine. Buong pons kag kainagin pahayag ni Dr. Tumibang nga may result na sa pulo ka mga water sample nga ginpadala. Isa lang ang nakitaan nga positibo sa cholera, bumupons. Na? Pero ginaklaro ta, isa lang yan sa pulo ka sample water ang konfirmadong may cholera bacteria, pero ining siya ka mga kaso is confirmed gini nga cholera. Galing daw poste ang iban guro base nakalipas na bala pinakadlaw kinakuha sa sample, base ko ay bacteria, or base may posibilidad ng explikasyon ng Dr. Tiwimbang nga base sa iban man nga source, iban nga mga base sa pagkaon, nila nakuha ang bakterya kung nga nagka-cholera sila. Kaya ang the rest ng mga sample, ang results niya bumpons positive, positive sa other waterborne bacteria nga pwede maka-result sa acute diarrheal diseases bumupons. Sumunang result siyang the resting siyam, no? Kaya mga sample nga padala dito sa RITM bumupons. Pamatay lang pagpatag ni Provincial Health Office Head Dr. Ernel Tumibang. Yes, ang resulta sa water sample sa initial naging padala tanga 10, you know what? The result is isa lang positive sa EB. Kasi siya atong lang area nga ang iyang water source lapit sa dagat. So amo lang to ng positive. The rest is their waterborne nga maka-cause of acute diarrheal diseases but not cholera. So ang pamangkot why? It might be nga ang source ta during sang time nga nag-inom siya might be may cholera. Sige ko sa tubig, it might be nga later on kapin pagid kong gaulan madula kag other nga bacterial disease causing diarrhea ang magsulod. Amo na siya nagwa or kaduwa mo ni ang sources of cholera would be from waterborne and foodborne mo. It can have been taken from food but hindi mo na siya mag-trace. No, kaya kabudlay mo siya na i-trace, no? But ang tubig lang ang aton one. But the result was isa ang positive sa cholera. But the point naman ng stress ko, on admission, kang nakita agad sila yung specimen from the hospital, na cholera agad sila. Negative ang water sample, i-clear ta. Water sample. But ang pasyente on admission niya sa aton resita lang doon, was positive with this cholera. Other bacterial infection nga waterborne that can cause acute diarrheal disease. Di clean ang water, amo na siyang hindi yung tanan yung padala ta for water sampling and diagnosis sa RITM, positive video sa bacteria that can cause acute diarrheal diseases. But ang tanan nga pasyente tani nga gina-report ta nga positive sa Vibrio cholerae is positive dito sa hospital kang hinkuan sila sang ilaya nga positive gid sila ya. Yes, ang zero identification are continuing sa aton nga COD. Amo ginang aton nga subong gina-focus mo priorities na yan igob mo. Kag priorities man sa PHO. Kag not only the PHO but the regional as well, national. Amo na siya may ora ang zero of identification ka program, no? While ako kabalo sang coverage ng each and every LGUs kapin pagid sa may mga areas nga nagsaka ang cholera. Definitely it dictates nga kung taas ang cholera cases mo kag acute diarrheal disease sa isa ka barangay, there are problems of sanitation. Inaya sigurado gid ko. 100% kinaya. Ang water and sanitation and hygiene mo is problema ginadaya. Inaya ko common denominator na mo. Hindi na yang may lupot ko mayo nga akong tubig, I don't think so. Hindi na ga-reflect na mayo. So there is a problem sang imo nga first, ang potability sang water, ang imo man nga waste disposal. Common gina siya. Kung pa sa matang pagpayag ni Dr. Neto, mas ginaklaro na to na ining isa sa napulo ka water sample nga nag-positive sa cholera test, amo ini ang gingkuha nga sample sang tubig sa una
nga kaso sang kolera dito sa may banwas ng Ibi Magalona sa barangay Batya ini Bumupons tunggal baybay bla nga star din niya nagpositive pero sa sining duwa ka mga fatality nga kaso sang kolera ding isa sa silay kag isa man gyapon sa Ibi Magalona kuno ika tatlo na ning kaso sa Ibi Magalona nga nagpositive wala iniya ang result ng ila water sample sa sining nagkalamatay yang mga nagpositive sa cholera ang ilay result sa water sample positive lang sila iya sa other waterborne bacteria nga nagaresulta sa acute diarrheal diseases Bumupons. Okay. Amo nang explanation sila da Bumupons. So, yes. Sino tabati ning Ibi Magalona na ano ni? Ang Ibi Magalona Bumupons kay kaina kiti subong kun sa atas dito ang Ibi Magalona kunti may 4 na kaso kag may isa ka patay. Kaina nagpagawa sa statement si Mayor Marvin Malacon sa Banwas Ibi Magalona nga nagadeklara sang cholera outbreak sa 3 ka mga barangay nga may ara sa sining kaso sang cholera. Sa barangay Batya isa amo ning una gid nga kaso sang September 26 then sa barangay 3 isa man kag sa barangay Tansa may 2 ka mga kaso sa 2 ka mga kaso sa barangay Tansa isa diri amo ni ang fatality yang 37 anyos nga lalaki taga Senda Manalo 5 no barangay Tansa Banwa sa Ibi Magalona Bumupon. So bangot sing kiti 4 ba na kaso sa kolera mo sa Ibi Magalona mo ni nga ang mga barangay nga may kaso mo naging declare nga may cholera outbreak Bumupon. Actually sa barangay Banwa sa Ibi Magalona may sa damlag pa may pulo na to ka mga water refilling station mo naging close to ni sang LGO bang kay daw wala tiya si mga pertaining permits na from the city so hindi ma-monitor mo to gin pasira na proti continuous plagyapo ng pag tutok man kay kainas aplikasyon ni Dr. Tumimbang nga ining mga water refilling station ari na niya sa pag tutok sang tagsa ka mga LGUs like diri sa Silay hindi man nag-detect after so nag-order magani sa cholera outbreak si Mayor Judith Gallego sa barangay Ginlaran. Dito gito unang kaso kag may patay so may outbreak man to sige pang-checkar man ang mga water refilling station diri sa Ciudad Silay kag gina-require lang every month dapat may aras sing result no sa bacterial sample sa ila siniya nga mga tubig nga ginagamit sa ila sini nga mga refilling station Bumupons. So far tayo matang Provincial Health Office nga di na madugangan ang ato ni Bumupons tanaw hindi may mga kaso sa cholera sa Negros Lonsay ini sa District 3 Silay, Talisay, Victorias, Ibi Magalona no areas ng District 3 kaglon ito na mga Hindi sa utod-utod ka naman. Okay. Ano na? Sila nga ito mo po sa ining lugar nga may kaso sa cholera Lunsay ini are sa 3rd District. Kag Lunsay ini mga coastal barangay Bumupons. So sing una nakasubaybay along-along agad pa kon deep well ang ginagamit mo. Along gid kay do prone gid mo pusmong sa cholera bacteria ang mga supply sa tubig. Bumupons sa muna ato na update ining pagtutok nato pinakalitis nga dito sa cholera sa probinsya sa Negros Occidental. 12 na ang konfirmado, 2 diri ang fatality. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. State overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sige, salamat sa report ni Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 10 minutos sa nakaligan sa takting alas 8. Ano ba sa ito sa rin pagpalaga? Ano naman ay saya ang balita nagikan sa probinsya.
no, kolera diri nga kaso nga ginatutukan man naton sa syudad sa Bacolod. At the same time, yung makabaran sa bayan sa probinsya sa Negros Occidental. No, so sa ato sa rin nga mga at the same time sa ato sa rin nga mga kabombo, no, mga tagpalamatita, mga pumuluyo naton, ti ang call ara na sa inyo, no? It's up to, with your call, no? Kay bastante naman, no, ang panawagan sa aton pila ka mga katapo sa authorities naton like sa settled office rin sa syudad sa Bacolod, no, at the same time sa bayan sa provincial health office. Mga kuton subong ti importante nga ang gawi ta limpyo. Pisar gati sa pinaka masako pa subong nga bulan sa Oktubre. Diri sa maibahin sa syudad sa Bacolod. No, damos na lang medyo mahal-mahal pero mas safe no imnon kung magbakal na lang kita ma-bottled water. No, kay ginabaligya sa mga stores, no? Kay nga I'm sure nga limpyo gid ina. Ang ina nga matubig. Sige, no, sa oras sa Bomba Radio Bacolod Philippines Standard Time, 12 minutos sa kaligan sa takna ang alas 8 sa gabi. Di ba sa ato sa kapag pangalaga. Dugay-dugay, no, may kaupod naton Attorney Joe Max Ortiz. Kay gusto ta to balikan bala, no? Kay isang ligad semana may topiko kita to nga ti pwede gali iya nga makapal sang petisyon ang mga petitioner, no, sa bahin sang Supreme Court, no, ini with regards sa pag-question sa postponement sa barangay kag SK elections. Tinipabot silingon gali nga mga lipay na sa kapitan, no, mga lipay na si no, si Kagawad, no, kay medyo makakuan pa no, patigayon pa sang tawag sa ni sang pagpangurakot sa kaban sang gobyerno. Tilang taon naton, no, kay ang ini nga mga bagay diri karon yung makabalan sa ato sa ring nga makauturan. O sa mga kabombo speaking, no, sang barangay ka SK elections, siyempre majority sa mga officials sa barangay officials sa kalipay no, nga may ara sang extension. Bawi isa pa katuig nga extension sa barangay kag SK elections, no. Finally na permahan na sa aton nga presidente o kamo isa na kakasuguan, no. After sang iya, no, sa dito makabanan nga no, nga signature barangay kay SK election ta to liho ko da, no, kay dola inang ginapakita mo, no, so barangay and SK election sa dito makabanan, no, so sa aton sa nga makauturan and at the same time sa bahin sa aton sa nga makabombo sa muna, no. So since kami nag-file na and no other than Attorney Romulo Macalintal, no, ang nag-file iya makabanan sang petisyon, no, liog ko barangay kita election, no, ang nag-file iya makabanan sang petisyon sa bahin sang Supreme Court, no. So questioning, no, sang postponement sang barangay kag sang SK election. Di ba? No? So, after sini ano ang proseso, no? So may ni kay lawyer ang ma-interview naton, balikan naton dugang, no, para maka-speaker pagid, no? Kag kubala may chance sabla ini, no? Nga mapunggan ang barangay, no, kay SK election. Bagay sa petition niya gani ni Attorney Romulo Macalintal, isa sa makilala nga election lawyer. Kuan isa no? Nang barangay mo lang to yung question Ang SK daw niya na gani to gen question, no? Ang SK election. Di ba? No? So nga ang away niya gindala, no? Ang SK election ka barangay lang yung iya. No? So galing kay si Tony Romulo Macalintal magluwas kilala as election lawyer, no? Isa pa ni siya sa mga kwan, no? Isa pa ni siya sa mga noted na sang una no, nga ara, no, sa dito makabanan, no, sa bahin sang kampo, no, ni Vice President Leni Robredo, no, ara sa sanguna, sa kampo, no, sa dito makabanan ni Vice President Leni Robredo. Pero ti akon, I doubt kung ano ang kwan abi, no, ang madangatan, no, kag kumala mapabor ini sa iya o kung hindi. No? So, abi sa inyo pagtansyar.
No, kay ti balaw naman kita sa administrasyon subong ti daw wa gani daw di ta pa makita no nga may ara sang unity. No, sa administrasyon subong ti nagapapugi points pa si President Bongbong Marcos no para sa aton sa nga mga pumuluyo no as to kung paano no niya na pahamuton ng iya sa nga pangalan after no 3 decades daw kasi nadula man sila no sa palasyo sa Malacañang and for this 2022 no siya iya makabanan ang nagbalik no sa palasyo sa Malacañang. No, ang mga Marcoses no sa dino makabanan no ang nagbalik no sa bahinsang palasyo iya sang Malacañang. No, so ano pagid no ang pwede na tumlantaw sa didre. No isa na sa mga rason no nga ti basi laban-laban man no nga mabasura no sa didre makabanan ang ining iya no nga petisyon muna no sa paglantaw naton basi man lang bala no nga babasura no ang ining iya nga petisyon no diri sa bahin sa Supreme Court. Di kabalo naman kita associate justices in obala inada no so majority sa mga ginpang-appoint dira no ang sa sadto man administrasyon do pila na lang nang indi da no duha no ti ang duha nga ini hindi naman ay makasiling kuan pa sa majority no kung gusto gid nila pero sa ba senators there are some senators questioning man no sang sining postponement sa barangay ka SK elections ti siling tagani ti hindi man bot silingon nga likaw tas gasto kaya mo man Japon ang gastohon ta base sa sunod tuig basi mas dako pagid ka billions of pesos no ang aton sa makabanan nga gastoson sa barangay. No, galing kay ti the major reason is no munibla no dapat recover kita anay no sa bahin sang kuan no recover kita anay sa bahin sang pandemya no so kuno tanay ekonomiya naton pero galing kay ti paano to sini kabangon no kung amo ning rason tang i-postpone election para ka recover to sa ekonomiya ta pero baylo sa peso kag dolyar nagahina ang value sang peso no. So, nagataas man ang mga balaklon. Di paano ina? No? No, kumbaga, do hindi naton ini mapungkan. Anyway, no? So, timay man na. At least dugang ibalo sa aton. No? Patag. No? So, din makabanan sa isa sa mga lawyer. Oras sa Bomba Radio, Bacolod, Philippines Standard Time. 20 minutos na ang nakaligid sa tak na rasoso sa gabi. O nalala pa sa to, balikan ta lang. No? Sa Attorney Joe Max Arges, hatag kita yung pila naton sa rin ka mga pahanomdom kay ang topiko pagin sa SIM card registration bill na perman na naman sa aton nga presidente no istoryahan ta man sige hara na siya welcome na to na we have Attorney Joe Max Ortiz sa pika linya attorney may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Ponce ni mayong gabi Bombo Ponce sa aton dira makod nga tagpalamati isang bombo mayong gabi man. Attorney do ay ginagsala ang aton sa ring conversation last week nga ti may ara gid sang petition nga dalon sa bahin sa before the Supreme Court and no other than election lawyer Attorney Romulo Macalintal ang nag-file sa petition galing kay daw ang barangay election lang tong iya nga gin petition nga postponement attorney. Bombo Pons hindi ni loglahog si election lawyer Attorney Macalintal no. Practically ang mga controversial cases yan ni nagahandol kag hindi ni nga sila nagapinalagpat lang ni siya kay katahuman sang iya nga mga argumento no 27 kapahina nga petition ang ginfile sa Korte Suprema nga siling niya there is nothing in the constitution nga nagasiling nga ang Kongreso has the power to postpone election especially barangay elections no. Ang sa lokal, daw wala question, local officials like mayors, councilors, presidente man kag senador, why question niya daw hindi na ma-postpone sang aton nga kongreso, no? Sa initial mga tanaw sa konstitusyon, pero ang question is, kung wala may poder man sila nga magpa-postpone sang aton nga barangay kag SK elections. If you will recall, Bombo Pons, sa chimpo ni Duterte, mapati kita yan kasi hindi. Pero gapati ta kiti ng tabo. Katatlo ginpospon ang haton nga barangay elections. Imagine pagpungko iya sa 2016. Kundi nagpungko siya June 1.
supposedly election ta sa October 2016. O ginpa-postpone niya ang eleksyon, ginmove niya sa 2017. Pag 2017 naman, ginpa-postpone niya naman, pirmado man gyapon ni Digong, no? Postpone man. Ginimo 2018. Pag 2018 nadayon, okay? Nagdayon, supposedly tani ang ila to nga termino hasta lang to sa October 2020. Anong natabo sa October 2020? Postpone naman ng eleksyon. Why naman madayon? So inisubong ang eleksyon ni ginpa-postpone ni President Marcos, butsilingon sa chimpo ni Digong, katatlo ma-postpone ang barangay elections. Subong, ikaapat na ni siya nga postponement under first inisubong sa Marcos administration. So in short, kaapat na ni postpone ang aton nga barangay elections. Karon ang pamangkot amo ni. Nataka na siguro si Makalintal, niya daw pagusto na ning kongreso ta, daway na ni sang limit ni. Ano gid bala ang kaungdan sang aton nga laye under sa Omnibus Election Code kag sa konstitusyon. Bala ang aton kongreso, ang Senado kag ang aton House of Representatives may poder under the Constitution nga magpapuspon sa barangay elections. Kay klaro man sa Omnibus Election Code sa Section 5 nga ginatalakay ni Makalintal, kumilik lang na iya makapapuspon sina. Meaning, ang kongreso wala poder. So, amo nang question, Bumbo Pons. Senado, wala man. So, matahom ini nga pamangkutanon, no? Pero kung examinon mo, Bumbo Pons, ang aton nga konstitusyon, dire makitaan mo sa Article 7 sa Executive Department, no? May ara dira nga provision, no? Sa Section 4, ikaapat na nga linya. Kag i-quote ko, no? Sa under the 1987 Constitution, unless otherwise provided by law, the regular election for President and Vice President shall be held on the second Monday of May. Buot silingon, may kwalifikasyon unless otherwise provided by law. So therefore, it appears nga bisan ang eleksyon sa aton nga presidente, pwede siya ma-postpone. That is why, kung tanawon mo ang aton Omnibus Election Code, nagasiling dira nga in case of violence, may terrorism nga natabo dira, hindi makitaan ang mga election paraphernalia, kag in case of force majeure, but siningon force majeure ta, gulpiada lang yan nagbagyo abe, o naglinog, ti may election tayo sa Bacolod nga may linog, siyempre hindi madayon. So these are the 4 cases nga pwede ma-postpone ang eleksyon sa ang COMELEC. That is why, sa naligad nga eleksyon, there are places in Mindanao nga there was violence at the time sa, I think, sa dinto nga lugar, sa Buanga or Maguindanao, nga postpone man ang eleksyon dito tungod kay may violente. Kay kung dayunon mo, base pila lang makadto sa presinto. These are the 4 cases nga pwede makapa-postpone ang aton COMELEC sang ginatawag eleksyon. So karon, ano ang ginabuot sang force majeure? Magambal ka force majeure, unforeseeable, hindi mo lang makita nimo. Gulpiada lang may linog. Gulpiada lang violente. Kaya tingabo sayap, ginlusob yatong isa ka election precinct. So these are unforeseeable. Ang question is, ang pandemic bala, hindi man na makita naton, hindi naton matawag man naton, hindi siya nga force majeure. That is why nga gin-cancel ako no ang eleksyon, ipostpone ta kay ang budget nga 8.5 billion instead gamiton sa eleksyon, hindi panghatag mo na lang to nga sa aton nga mga biktima sang aton nga sa COVID naton, sa pandemic sa COVID. That is why amo to ang justification sang aton nga Congress nga instead of using the 8.5 billion niya gamiton ta lang ini sa eleksyon, gamiton ta lang ni paaway sa pag-away sang pandemic. That is why Bumbo Pons, amo ina ang dako nga palamang kutanon. So nagagwa nga ang pandemya is a force majeure. Okay? O galing, nga force majeure, okay, force majeure. Sa 2 ka tuig, kay lala to sa naligad, subong niya, maforsita na, kay wala naman gani, jutay naman lang gani ang ang positive sa pandemic, meaning hindi na siya as of the moment, hindi mo na siya matawag nga force majeure, and therefore there is no basis now
for the postponement of the December 2022 election sa aton barangay. So this petition saka ini Bongbong Pons dito sa Korte Suprema ang pamangkot amo ni. Ayhan ang Korte Suprema maga-isyu sang ginatawag nga TRO. Ang ginatawag nga TRO o Contemporary Restraining Order, kung madayon ang eleksyon, gusto mo puntaton, iniya suli. Hindi madayon ang eleksyon, padayunon mo siya. So ginatawag ina sa legal nga terminology, no? Hindi na siya TRO. Okay? Preliminary Mandatory Injunction. Instead tani nga hindi madayon, padayunon mo ya. So you are now forcing the COMELEC to conduct election. But silingon padayunon ni sang COMELEC ang ila aktibidades until such time magabot ang December. So sino karon na siling sa ma-order karon ang Supreme Court ma-order sa COMELEC nga padayunon niya? Kundi in the meantime kay hindi magpati ang COMELEC siguro kay way poder ang aton nga kongreso, padayunon anay da nila ni George Garcia dayunon nila election until such time the Supreme Court says no, hindi pagdayunada. So this is a big question. Now, ara na nasubong sa Korte Suprema, pamangkot Bongbong Pons san o ini hiringon. Amo dako ang pamangkot. Hiringon. May tsimpo pa bala? Hiringon ini Bongbong Pons laban-laban ni November. Okay? Samtang gahiring kamo to sa November, are we saying now that the COMELEC, sila ni George Garcia, nagasige sila? Kabati bala kamo ang COMELEC ta nagapreparar subong para sa December ng eleksyon? Do nagkunol. Why? Because nagpasar na gani ang Kongreso sang laye nga i-postpone anay kag it was already signed by Mr. Marcos. Now, iniayan ang COMELEC nga pito nga commissioners nga practically si President Marcos nagpili will go against ang iya nga pirma dira. For the COMELEC to say nga dayunon tani will already be an insult to the President. Kaya ang President nagpirma na. Mambal sila, ano ang Presidenta? Mango nga, way sa kaintindi siya nga ginapirman. Kabalo na gid siya gali nga, way poder ang atong Kongreso nga mag-postpone sa barangay elections. Pirmahan niya man. Correct. So this will be a big insult to the President. Especially so, nga ang ining mga appointees na ining mga 7 commissioners, practically, appointees na subong ni Bongbong Marcos. Kaya if you will recall, gin-bypass ganito sila, kag subong nagsumpa ni sila anay temporary hasta nga mag-abot naman nga i-confirm sila sa aton nga Commission on Appointments. Okay, ang next nga pamangkot Bongbong Pons sa muni. Ay ara na da subong, ara sa Supreme Court. Okay, ang next nga pamangkot is kay ang COMELEC to daw nakita naton daw medyo ipito sila. In the sense hindi man sila ka-continue using the 8.5 million budget will be already slapped onto the face of the President because the President himself had already signed that law. O it becomes now a law. Ang bill to becomes a law, kag subong i-publish na lang ini sa official gazette, no? So sa sinang apunto, Bongbong Pons, medyo ang kamot sang COMELEC na higta na, it's because the President had already signed that bill. So layin na siya. Karon ang pamangkot amo ni. Adto ang petition ni Attorney Makalintal ato na subong sa Korte Suprema. Question, ayhan ang Korte Suprema. By the way, Bongbong Pons, sa Korte Suprema 15 na sila da ka justices, no? Sa 15 ka justices, duha lang da si Marvic Leonen kag si Kagiwa. Duha lang da sila ang appointees ni Benigno Aquino the third. Ni Noynoy Aquino, okay? So duha lang da ang iya appointees. Ang 13 ka appointees da kay 15 na sila kabilog. Iya tanan ni Duterte, okay? Question, do you think ayhan ang 13 ni will go against sa gusto ni President Marcos? Kay bisan ano ta pangasugid nakatahom sang argumento ni Attorney Makalintal kay may punto man siya. But the question is a question of law. But silingon, ang Korte Suprema mag-resolver sina ugaling sa akon pag-intindi as a lawyer nga ang pagsabat sini o pag-resolver sini nga legal nga issue kung bala may poder o ang Kongreso
nga magpa-postpone eleksyon o kung sino bala ang may poder, ang COMELEC o kung ang Kongreso magpa-postpone sini. That legal question will only be answered by the Supreme Court tapos na ang December. So in short, Bumbupon, sa nambal ko na sang naligan mo interview sa akon, the filing of said petition might be an exercise in futility. Although nga exercise in futility siya because that will be resolved by the Supreme Court tapos ng eleksyon, for the benefit of everybody, at least na klaro. Bumbupon, that is why si COMELEC Chairman George Garcia nalipay siya. Linya, once and for all, yung mga nag-file si Atty. Makalintal, kay tungod mahibaluan ta, kung ano gid, buot silingon sang konstitusyon, kung bala ang Kongreso, makapapuspon sa eleksyon. Kay kung nag-amo na, niya, dason nga October 2023, niya, puspunta naman niya. So, pinagusto na lang ato ng Kongreso is Congress authorized nga magpasige lang nga papuspon. Siguro kung force major like typhoon, earthquake, and other calamities, inaya siguro pwede. Oo, pero nga sila nga rason nila, unagid, ang kwarta nga 8.5 billion gamiton ta sa pandemic. Ikadua, bago lang tatapos eleksyon, we instead nga mag-unite kita, attorney, that will be, yes, tikon mag-amunabi nga sitwasyon nga the COMELEC has a power sa pag-postpone sa nito kay hindi ang aton nga lower ka upper Congress. Ano mabing mahimo ni Garcia? Kay ti presidente nagaugyon nga kaupod nga i-postpone alang nga makontra sa da kay besides apwente sa ni President Bongbong Marcos, I'm sure nga ti masunod-sunod ang ginisa That is why Bumbupon, ginatanaw tadi ang probability mo. Ang probability. COMELEC, why na? Supreme Court, why magyapon? But Atty. Makalintal is right. Correct sa da. Nga ipasaka sa Korte Suprema, agod gid mahibaluan. More or less pala Bumbupon, we will resolve that issue. Sige. Para nga, hindi na nga dugay-dugay, hala, postpone. Once and for all, i-resolve na, bisan tapos ng December 2022. What is important is, ma-resolver sa aton Supreme Court kung balasin o pwede makapapospone sang eleksyon ang COMELEC o kung ang Kongreso. Bumbupons? Okay, sige. Anyway, amo na sa hearing siguro, paglantaw mo ni, madugay-dugay pa ini, and basi makalapaw pa by December sa natalana, gidya nga eleksyon, gidya sang barangay ka iska election attorney sa Supreme Court. And as to sang kwan factor bala ang number of ng associate justices na dapat makakuha dira sang number si Attorney Makalintal for postponement. Sa postponement, Bumbupons, why na na tsansa? Sa question na lang gid kung ano gid bala ang legal sini. Kaya balo ka, bisan ano pa naton nga sugid kung ang Korte Suprema kontrolado sang nagpili sa ila, nag-appoint sa ila, why tagyapon mahimoda. So that is why. So kung ma-resolve ni Attorney it could be that is applicable next year. October 2023 na siya applicable. Oo. Na kung magpaborgid ka sundot ginayabla ang ginasite ni Attorney Romulo Makalintal, no? So COMELEC na gid ang ma-decide. May chance na da Bumbupons mo. Kay balo ka, hindi klaro. Why question niya? Ng presidente, ang local governors, mayors, councilors, why question? Why pa man na matabo nga napuspuna? Kay balo ka sa Constitution Bumbupons, why ginatawag nga holdover capacity mo? But silingon, before sang June 30, no? Pag July 1 pag noon time of June 30, no? Mapungko ginaya ang bag-o nga opisyal, hindi pwede mo siya ma-postpone nga may ginatawag pa holdover capacity nga 1 month. Automatic na siya nga noon time of June 30 kada sa eleksyon sa May, mapungko agidya ang bag-o na pilian nga opisyales sa June 30 noon time of just a month after sang iyang eleksyon. So, why ginatawag holdover capacity? Ang question lang sini, kay why na question ang sa local governor, ang councilors, wala na question local nga officials. Ang question lang dire ang sa barangay officials kag sa SK election.
amo lang na Bombo Pons ang ginapamangkot. Kung bala, sino may poder? Ang Comelec o kan ang Kongreso? Bombo Pons, but in the meantime, kung mo ang Kongreso ta nagpasar na, kag nalagdaan man sang aton nga presidente, it will already be an insult for the Supreme Court o the Comelec nga hindi mo na pagtumanon Bombo Pons. So for practical purposes, why na niya, hindi na niya madayon ang ginatawag na December 2022 eleksyon? Dulaon na dapat sa aton nga nagaplano pa magdalagan sa sini nga December nga may eleksyon ta sa December kay waay na sang tsansa Bombo Pons for practical purposes. However, for legal purposes, ina siya ma-resolver pa after mahiring pa sang Korte Suprema ang petisyon ni Attorney Makalintal Bombo Pons. Okay, sige. Bao, kayo gid, no? At least daw may pagklaro kita dugang sa ato sa regard sa petisyon ni Attorney Makalintal. Sige, Attorney, no? Ipadasunan ta man ato pila ka matopiko. Anyway, thank you gid sa nga time. Salamat Bombo Pons kag sa tanan mayong gabi. Okay, Attorney Jomax Ortiz sa pagkalalaman nga lawyer kag syempre no pag kwata man sa opinion niya with regards kay last week amo ning nambal tabla no nga hindi pa pwedeng pangalipay ang mga punong barangay, mga barangay officials kay may mapetisyon pa sa Supreme Court. At kung bigati basi madayon pa. Pero after sa petisyon no ti medyo malugdag nga simpong kinanglan sanda petisyon sa kilala nga election lawyer Attorney Romulo Makalintal ma-postpone gidya ang eleksyon sining December 5 of 2022. No? So mula na ang gina-question niya, no, kumbaga sinugid lang may poder sinidiri, no, sa pagpa-postpone sa barangay ka election ang House of Representatives, ang Senado o kanang Comelec. Kaya sa Constitution Comelec kinaiya ang may jurisdiction nila para no mo kay ang Comelec tota man o sang administrasyon kung isa do madudahan pa tota man sang politiko. Amo na siya, no? So, tiway man sa Japon sa may himo. Ti ang 8.5 billion pesos i-recover ta na sa ekonomiya ta ini, no? Pero ti dason nga tuig libog naman ta. Pero ti another naman nga kwan dala na sa appropriation naman naton, no? Doto ko nadala ini kay ti magamit ta may ng 8.5 billion pesos. Puwerte pa kadako, no? Nga kwan ano? Nga kwarta para sa barangay. Imagine no? We spend 8.5 billion pesos, no? For the barangay ka election sa bilog nga pungsod Pilipinas. Di kon ginakwanta biina no gasto ta sa kaginahatag ta sa mga pigado naton nga makuturan siguro malipay pa ta mo. No, so ti galing kay kuisa ang barangay ginabuhat na abing gatasan man sang mga politiko. Especially ang mga barangay officials. 40 minutos sa kaligid sa takna ng alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad at naman sa ato sa ring palatuntunan. Sila gani isang klalata, no? Amigo Tayrol bla. Sige saan upo na sila mapangkilatan man. Hulaton talanga kay magkalaigo na Japon sila sang kilat sa sobra-sobra nila nga pagpangawat, no? Kilatan gina sa dugay-dugay. Mayo na kay rekta dayon sunog dayon lawas mo, no? Hindi ka na dayon ka recover. Third degree burn, dayon ang imo sa nga maangkon. Magabalik kita, report ni Bobo Cherry sa patrol, dire sa aton sa nga pagpalagad, ang ining parayon nga reklamo sa mga drivers, no, ang Fermitrix, way Japon, iban kakwa. Hindi Japon, 100%. Di pala yan ka porsyento, no, nakakwa sa ni, hindi kid siya kapanukot kung wala Fermitrix, no, pero ti, pabor ini, sa aton nga mga pasahero, no, kay ti makales sila piso, no, ang sukot, dire pero ang may Fermitrix siya obligado kini magdugang sang imo sa nga plete. Sura naton dire sa aton sa nga pagpalagad pagkatapos kinamang sini. Stand by. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country.
Bombo Radio Philippines. Bash sa Radyo Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. Balik na naman kabanan sa aton nga pagpalagan ng Rosa Bomba Radio Bacolod Philippines Standard Time, 50 minutos sa nakaligal sa tak ng alas 8 sa gabi. Sector Staff reporting Bombo Cherry, santinyan sa patrol ining sa gihapon ginayamo sa mga drivers naton with regards sa mga kabanan sa bahin sa sining nasabit iyang nga permit tricks. Kwaon gadto sa Iloilo no nga uyang ang isang tiyempo kag dako pa ang gastuhon. Sang aton sa iyang mga drivers kag operators. Sige, kaya pa sa bata man nilugang LTF Fabricon, okay lang ina, no? Ngaway sila, wala sila sang franchise. Basta hindi lang manukot ako. Sa patrol, Bombo Cherry, please come in. Bonds, mainulanon nga gabi, aprobado na ang flag down rate nga 5 ka pesos, apang wala pa na-implement sa taxi operators. In Negros Occidental sa rason nga wala pa ini sila nakaprocess sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB nga napahamtang sa Iloilo. Suno kay Mario Eusebio, presidente sang Tono, 500 pesos per unit ang pagabayaran para sa taripa. Amo ina nga wala pa man sila ga-process kay gasto na magpa-Iloilo kag mahal pa ang bayaran pada unit. Tapos dalalain man sila sa pagtaas ang presyo kagatong, especially sa presyo sang diesel. Na sinitani nga Burma sa plano pa ini sila nga magpasaka-saka man tani isang plite atang gatong sa gihapon ang kapugong sa ila. Kag subong mo po, mayo-mayo naman ko na subo ang biyahe tungod sa maskara kay damo man pasahero apang agwanta lang sa gihapon kay mahal na gid ang krudo sa ang trapiko man sa dalanon diri sa syudad sa Bacolod. Nagapangayo man sila sa pasaylo kay may iban nga mga taxi drivers bala nga nagapangkontrata na lang kung pilang tukto nila sa pakadtuan nila nga lugar kag panukot man kisa sang more than dala sa Metro Bomboport kag subong ay ang una dahil kag ang subong nga metrohan tariho lang sa gihapon sa puti ang sang una nga metrohan niya na ang valor sang diesel 40 pesos pa lang. Amoy na nga problema man sila no kung paano ini nila mabawi-bawi man ang ilang mga gingasto o na mga ginakrudo man bala Bomboport. So pero nagkasalamat man ini sila Japon sa mga pasahero nga nagadugang-dugang man sang plete kag nakabatsag man sa nila nga mga ginaproblema tubo kag nagapangayo lang ini sila Japon sa pag-itsende kay syempre ang iba nga taxi drivers nang maayo gid nga magpasaka-saka sang plete miski wala danay sang matrix may araman niya sang pasahero nga mga nakaitsende man sa ila. Subong po sa kabawi-bawi man ng mga taxi drivers natin sa mga sang ilang pagbiyahe kay syempre Mascara Festival. Apang ang boundary sa operators nga sa gihapon niya bumupo sa ginabayaran sa mga taxi drivers. So
So, po, siya bala pamatian nato siya Mario Eusebio. Presidente sa taxi operators in Negros Occidental. Yes, na-implement na ninyo, sir, ang flag down rate, sir? Actually, na-approve na siya. Pero why pa kami ka-implement kay kinahanglan ma-process ka pa nato sa Iloilo mo. For kinabalang for 5 pesos man lang may balayaran pa nga dando almost 500 pesos per unit bala mo. Muna, so wala pa ang iban ko may nag-process naman, pang iban do wala ulat-ulat lang na sako pa. So, sir, ano naman ang inyong reaction, sir, kay masaka na naman, sir, ang bilis ang gatong, sir? Gani, as usual, ang laing kita nga ka-diesel ba lang, kasi ang diesel, dako gisang saka, instead nga per months, yung plano na kami mapasaka-saka naman, kiti dumayo ng pasahero, kaya mo naman na nagapugong naman sa amon, kiti kadako sang saka. Imagine, last time to, do lapit 6, tapos sa bus, I think to mga 3 naman. Yes, sir, oo, sir. Oh, that's around 9 pesos to 10 pesos na siya per liter. Kadako, gid. So, sir, kamusta? Subong ang inyong sitwasyon, sir, especially mas karabal, sir, raw? Ito basically medyo makahambal tanga do mayo-mayo ang biyahe sa mga driver subong. Kay ang dodamo gimang pasahero, unlike before, galing reklamo sila biya mo na about taas ng fuel at the same time traffic. No, traffic. Pero anyway, kung naman na diskarte lang, maka-sustainer gyapon sila. Medyo kadako-dako ang income sang driver sa ato niya Mascara Festival. Kaya tidamo ang taong. Matag mo, sir, nga mensahe, sir, sa mga commuters natin, especially yung mga gasakay bala, sir, sa mga taxi drivers? Aton nga mensahe sa aton mga commuters, especially aton nga mga loyal gid nga mga pasahero nga una pasalamat kita nga sige ka mo gyapon nga pagsakay no pasakay sa aton mga taxis. Kami ginatinguan gyapon namon nga ang serbisyo sa aton taxi is maging better always. No, so gapayo pa kami pasaylo kay may iban nga mga drivers or iban nga mga taxi, may iban sila balang tungod sa kamahalon sang gatong sang fuel naton. May iban nga hindi maapunggan nagapangkontrata or nagapanukot more than sa mga metro. Kaya ang meron man iban pasalamat sa iban nga pasahero nga makaintindi man natikon tanawon nyo ang aton metro sinada disalin pa na sang una wherein ang diesel 40 plus pa lang or less than 30 plus pa lang gani ang gasolina more or less mga 40. Isubong kadako na sang saka ang metro sang taxi amo na wala man na siya gyapon changes amo gid na siya gyapon, so meaning kung makaginan siya gid man ang driver siya dugig kagamay nati way panalabot ang yes operator pero may iba niya nga makaintindi nga ginadugang-dugangan nila. Isubong may petition kita or na-approve na at pagsaka pero 5 pesos lang na per flag down. So kung kabalo makamo nga ang malakat sa salakyan o sa taxi from one point to the other makakonsume na siya more or less sobra isa kalitro ting saka dan sang isa kalitro pila na compared sa flag down nga 5 pesos the whole trip mo nga nagsakay ka sa taxi 5 pesos na nangin saka wala man na nag-change ang matrix wala nag-change ang running rate amo lang gid na. So aga pangayo lang ta sa pangintindi sa mga pasahero nga gabay pa maintindihan naman ang mga flights sa aton mga drivers at the same time kaming operators nga nagatingwa gid nga makaserbisyo maski ranta sa break even or recovering stage gyapon. Okay, oo. Bumatseri, ang importante dira no nga nukot na sila sa insakto kay mga pasahero ga pamangkot pa ni ti nga nagtaas na din ang fare metrics mo kag wa sila ipakita to gudi naglain pa. Yes, po sakto gid mo na nga gina-process man sa mga operators naton ang mga papeles nila para yes po. Importante nga wais sa mga driver sa taxi nga nagapamintaha no. Klaroon tala nga taxi ang ginasakyan hindi taxi driver ha. Batian mo ko? Yes, so ang problema nga ito nga signal subong kay gainulan. Ko klaroon talang kay taxi na iyang ginasakyan hindi taxi driver. Yes, klaro na nato na taxi ang ginasakyan. So, mo na gani na process naman sa mga operators nato ng mga papeles nila pero ga problema sila kay syempre
Iloilo padaan ginaprosesan ti na tapos taga taxi o kung per unit sa taxi is 500 pesos para masyado malakamahal para sa ila kag tapos magbiyahe pa sila daan pa tabok sa Iloilo bumapos. Pero sa LTFRB Region 6 maayo nga ideya man kuno kuntani nga nga makadto man di ba tani bumapos ang mga o ko lang pag-process dire pero syempre budlay man ko na bumapos kag plano manini sila nga makabutan dili tani sa supplement office diri sa Bacolod apang wala ini sila sang pondo pangubos kaya amo na nga this time wala pag sila plano magkadto diri miski mga 2 days or 3 days lang bala tani bumapos kaya wala gid ko na bumapos kay may pondo sa nasyonal nabla LTFRB on wheels bala nga ginatawag para nga isa lang kaadlaw ang proseso. Yes, bumapos, no? Kaya mo na, bumapos nga may mga papeles sila kuno nga mga confidential. Bala bumapos, kaya mo na nga nabudlayan sila kuno magbiyahe. Suno kay Attorney Salvador Alturo, bumapos. Altura. Sinopaihan ang, wala tonta, kay daw ginaano mo naman ni Congressman Greg, nga mabuhat kita sa mabutang sa satellite office diri isang LTFRB, kaya tuod ka budlay manggid, no? Pero, anyway, ti ara man ng Negros Island Region gina si kaso man ini kay kung mag-inayar na kita di may kagulingon na tayo ang regional office man no sa LTFRB. Yes, bumapos mo kaluyan nga LTFRB office makita diri para hapos man sa mga operators naton nga mag-apply o kung makakuha dayon sa taripa para makabulig-bulig man sila ang pagsaka sa amplite. Aha. Matiyan talaga porsyon, no? Pahayag ni Attorney Salvador Altura, ang spokesperson sa LTFRB, Region 6. Ang gin-advise ko na sa una, na kutog na budayan sila, kung may cooperative sila, i-designate nila opisyal nga mula na authorized nila mag-process. Oo. Kaya mo malang na ang pinakamadali na pamagi. So, Attorney, wala yung plano ang LTFRB nga sa Iloilo nga magkadto diri sa Bacolod for 2 days lang para magaan man sa chance mag-process ang mga operators. Though at this time wala dahil kay balaan mo dugay na mong ginaplano na maputak sa satellite office. Wala sing pundo ang amon opisina. Oo, so hindi kami kapadala na tao kay balaan mo. May may mga confidential nga mga papilis bla, so dapat pagdala na mo ang cashier ara ang iba nga mga records dalon man, so dapat na tiniran bla bla. So maski 2 days lang pero amo na gani feeling ko that is a good idea galing bangod sa kakulangon sang pundo sa opisina. We cannot do that. So attorney, ano na lang mahatag nimo nga mga nga mensahe sa mga operators attorney nga wala pa naka-process sa ilang nga mga taripa or matrix? Oo, kung may matugyanan na lang sila, ma-authorize nila ang kung sino man na, no? Mas mayo kung opisyal sa nila co-op, kung co-op sila, opisyal sa nila korporasyon sila, amo may tagaan nila authority, authorization letter, kaya batunon na sa office. So, doon mo lagi na ang ilang way para man process sila. Ate, okay no? So, pwede man nanggali authorization, no? Pero sige lang I hope nga ma-materialize ini para nga makarabot 100%. May mga taripa man kay dako man na piso mo lang na dugang bumutseri pero dako na ngabulig sa aton nga mga operators mga drivers. Yes, sakto gid mo po na piso man sa or pinaman dati dako na nangabulig sa mga operators and drivers naton dito sa siyudad ng Bacolod. Okay. Sige, salamat din bumutseri. Kung ano report dito sa patrolling si Bumutseri ng Santiago para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radio. Bumbo! Sige. Bumbo, Cherry Grace Santillan, yung mga kapatid sa aton sa pagpalagad, diba sa aton nga palatuntunan, no? Kung si President Hadulos pag sinini, okay nang na. Piso-piso makasave pa kita, no? O, sige, may gabi sa inyong nga 5 minutos sa kaligad sa taknang alas 9 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Dalang alan ng tiyempo naton,
Lunes subong ano nga presentasyon pet sa 17 kita sa bulan sang Oktubre tuig 2022. Kag sa aton sa ring Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May 69 días na lang nabilin, Pasko na. Sabay na sa Santos nga Rosario, ang ilagad Bombo Ponce Espino. Nagkapasalamat sa pamati para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas